Panginoong Hesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles. Lakat ka mo sa bugos nga kalibutan. Tudluin ninyo ang tanan nga mga tao sa ang tanan nga gintudlo ko sa inyo. Kaghimua sila nga mga gintutunan ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa oras ang manugsabog sa pagsabog sang binhi sang imo pagtulunan sa panghunahuna sang imo mga tumuloo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tudtub ining binhi nga amon ginasabog karon nga gabi, magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristohanon nga pangabuhi sang imo mga tumuloo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsabog sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Sa kamalipayon nga pagpanamyaw sa inyong mga kauturan, sa radyo kag sa telebisyon, si Ma'am Cora Heroche naga welcome gid sa inyo sa sining aton episode sa oras sa manugsabog sa ining Pentecost Sunday o kung pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Birhen Maria, ang ginatawag naton nga birthday sang aton simbahan. Balitang Katesismo sa oras sa manugsabog, gikan sa Vatican City. Ginpahayag ni Pope Francis nga ang Katoliko kag ang Eastern Orthodox nga simbahan may kumon nga pinanubli nga pagkabalaan. Sa isa ka meeting kay Metropolitan Rastislav, Eastern Orthodox nga arsobispo sang Czechoslovakia kag Orthodox Church, nisiling niya nga suno sa tradisyon sanday Saints Cyril kag Methodios, kilala nga mga ebanghelista sa Eastern Europe sang 9th century, nagdala sa mga relikya ni Saint Clement sa Adrian II. Ini nga lihok nagapahanungdom sa aton nga kita nga mga Kristiyano may kumon nga pinanubli nga pagkabalaan nga dapat padayo naton nga ipaambit. Suno sa iya ang mga pag-antos sang aton mga kauturan nga ginahingabot tungod sang ebanghelyo, isa ka hugot nga pag-apilar nga nagahangkat sa aton sang isa ka mas hugot nga pag-isa kag kagintudlo nga halimbawa na day Saint Cyril kag Methodios. Ini agud mapakamahal ang pinanubli naton nga pagkabalaan nga nagabugos sa aton. Gintumod sang Santo Papa kung paano nagmadinalagon sa day Saint Cyril and Methodios nga ginatawag nga Apostles of the Slavs sa paglubad sa pagbinahinbahinay sa mga Kristiyanong komunidad nga may lain-lain nga mga kultura kag tradisyon. Para sa iya, sila ang mga nahauna nga tagdalasang ecumenism. Gindugang niya nga bisan pa may di palareho sa mga practices sa mga Orthodox kag mga Katoliko sa gihapon, nagapabilin kita nga mga disipulo nga magkaupod sa pagpanglakaton upod sa aton Ginoo. National News. Mga 20 ka mga ginabandona kag may mga special needs nga mga kabataan ang nakasalapo sang isa ka puluy-an sa Guanella Home for Special Children sa Pasong Tamo, Makati City. Suno kay Father Charlton Viray, Supervisor sa Servants of Charity, ining mga kabataan nagagikan sa nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas. Ang
panguna nga mga kinahanglanon nila ginasustener sa mga sponsors, donors, mga individual nga mga may bulawanon nga mga tagipusoon, subong man sang pila ka maalwan nga mga organisasyon kag kompanya. Ngisiling naman ni Albert Ramos, superior sang Guanella Home nga may mga house parents nga nagabulig tatap sa mga kabataan kag nag-asikaso sang ilang mga kinahanglanon. Ginpaathag niya nga may mga oras man ang mga kabataan sa pag-relax, pareho sang pag-outing kag pagtan-aw sine, subong man sa pagtambong sa art kag physical fitness workshops. Mapagapaidalom man sa martial arts training ang pila sa ila. Pila sa mga kondisyon sini mga kabataan amo ang Down's syndrome, cerebral palsy, intellectual disability, autism kag deaf mutism. May baluan nga ang Guanella Home gintukod ni St. Luigi Guanella sang sa Como, Italy sa tung 1908 kag gidala diri sa Pasong Tamo, Pilipinas sang 1996. Arts Diocesan News. Isa ka misa kung celebrada ang sa pagpamuno ni Araharo Archbishop Jose Romeo Lazo ang ginhiwat sa Diocesan Shrine and Parish Our Lady of Fatima sang Domingo, Mayo 13 ni nga tuig. Ini sa pagsaulog sang kapistahan sang mahal nga Birhen sang Fatima nga nagpakita sa tatlo ka bata, Lucia, Francisco, Jacinta sa among petsa sa tung 1917. Kaupod ni Archbishop Lazo sa pagsaulog, amusan day Monsignor Bing Padilla, kura paroko kag rector sang shrine, Monsignor Serge Samuyot, Father Dennis Batacandolo kag Father Rex Marfil. Ginangot ni Archbishop Lazo ang iya humilya sa World Communications Day o kon WCD, solemnidad sa pagkayab ni Jesus kag sa kay Birhen Maria. Gintumod niya ang tema sang World Communications Day nga mo ang kamatuoran magapahilway sa imo or the truth shall make you free. Sa diin gindagmit niya ang mga kahalitan sang sala o kon lihis sa kamatuoran nga mga fake news. Ginpaathag niya nga ang komunikasyon bahin sang plano sang Dios para sa aton tanan. Paagi sa iya nagkayab ang anak nga sa Jesus ang matuod ka gusto nga komunikasyon ang dapat naton ipalambot sa aton pamilya kag mga kauturan kag himuon naton ini nga bahin sang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi naton. Gindagmit niya ang duha ka imahen ni Birhen Maria nga dapat naton nga pamarisan siya nga may dako nga bahin sa pagpalapnag sang maayong balita. Ang mga ini amo ang masunod. Una, bilang electric cord, isa ini katadlong nga palaagyan sang kuryente. Kagay kaduha, bilang water purifier, nagapurify sang mga higko sa tubig. Kita man, kasubong sang aton mahal nga Iloy, mangin pareho sang duha ka mga gamit nga ini. Ang una, nagadala sang kuryente kag kasanag, paagi sa tadlong nga palaagyan. Ang ikaduha, nagasala kag nagapurify sang mahigko kag di husto nga balita nga nagahatag sa aton sang madamo nga mga negativismo, kahadlok, kaugot, kahangawa kag pagkatublag. Gindugang niya nga kasubong ni Birhen Maria, awayo naton ining mga negativismo paagi sa kalulo, kaluoy, pagpalangga kag pagpatawad. Isa sa mga maduga nga prutas nga nagabulong sa aton kauhaw sa nag-ilinit nga ini, amo ang sandiya. Yari ang pila ka trivia, angot diri. Nakibalubala ka mo nga masobra sa 90% sang sandiya tubig kag electrolytes, gani ang pagkaon sini makabulig paiway sang heat stroke. Ikaduha, nakahibalubala ka mo nga pareho sang tubig sang lubi o kung butong, ginalimpyuhan sang duga, sang sandiya ang aton kidney kag bladder, nagabulig man ini sa pagpagwa sang bato. Ikatatlo, nakahibalubala ka mo nga nagabulig man ang duga sang sandiya sa pagpanubo sang uric acid sa aton lawas. Ikaapat, nakahibalubala ka mo nga nagaya man sa vitamin B, sa potassium kag iron, subong man sa natural nga kalamay ang sandiya, gani maayo man ini nga energy drink.
Ikanima, nakahibalubala ka mo nga sa South Africa, ginahampol ang panit sang sandiya sa ulo kag sa dungan-dungan, iniagod mabulong ang pagsakit sang ulo. We shall have more next week. The Lord is watching nearby in all of our trials to give us His grace and send us His love. Whatever our cross, whatever our pain, God sends us the rainbow after the flood and the rain. Awuyad tong aton balitang katisismo diri sa oras sa manugsabog. Kaupod kay Ma'am Lilia Robles ang tagsulat sini nga segment. Inyong tagbalita, Ma'am Cora Heroche. Malipayon nga pagpanamyaw sa inyo tanan and may God bless all of us. Welcome back diri sa aton oras sa manugsabog sa episode or sa segment Mag-istoryahanay Kita. Kagsubong ang aton i-focus ang mong kabuhis ang isa ka indigid masyado kabantog nga santo, Sister Beth, oh. No? Sino ganing ngalan niya? Si ginadlan siya nga Saint Crispin, pero ang pagbaptize sa iya, pagbunyag, ngalan niya si Peter. Oo, pero giningalanan siya sa uli nga Saint Crispin. Crispin, sang Viterbo. Ang Viterbo, isa ka lugar sa Italia. Okay. Katahom sa iya ni nga kabuhi, kag mahatag ini kabay pa makahatag sa inspirasyon sa atong tanan, isa siya ka lay brother, Capuchin lay brother, kag ang Yafis Day. Ang Yafis Day is May 21. Okay. Uh-huh. Si Peter o kung si Crispin sa uli, no? Natawo dito sa Viterbo, sa Italy. Kag ang iya mga ginikanan, masyado ka pinakamuyoon. Okay. Kagdason, sang gamay na siya mga 5 years ang edad niya, gin-offer gid sa sang nanaya kay Mary of the Oak. Okay. Kaginhambala niya anak, kabay nga mangin, masinulunton ka nga anak. Oo, kay nagsiling yung mother yan, no? Siya, amun ang imo Iloy man. Mary of the Oaks. Gani nangin Marian, gini nga bata ini si Peter, no? Ka si Crispin. Kag astagid sa ulihi, nakita niya mga cappuccino nga mga misioneros, no? Na-inspire siya. Gani gusto niya magsunod, magsulod. Kaling kaya sila bala mga kauturan, bigado man. Mm-hmm. Pero tungod kay naghambal ang iya nga mother nga ginhambalan to siya sang isa ka parishioner Manila nga ini nga bata talento maukod sa pagtuon nga tikanugo nga hindi mapaiskwela. So nagdecide ang iya nga mother nga digto sa ipadala sa iya nga tiyo kag mag-learn sang trade sang sang Latin showmaker. Kag sa Latin sa uli nag-studio nagtuon siya. Oo, kada sunan kundi nagsunod na siya sa pag-asa lay brother dito sa mga Capuchin. At siling mo nagtuon siya dito pagka shoemaker sa angkol niya pa lang o sa angkol niya. Gani isang pagsunod niya na giningalanan siya nga una si Saint Crispin tungod sa mga shoemakers nga mga patron sang shoemakers manog kaayo manog himo sapatos Crispin and Crispinian kag paano sila magpamaligya nga damo na mabakal na sa uli gin-assign siya bilang cook sa isa ka kumbento, yes. Kagdasun dito sa dito na siya nga bilang cook or chef or ano man magluto. May iyagid niya nga ginuhimo nga dutay nga altar para kay Mama Mary, para sa kay Santa Maria, nga ginatawag niya nga Mary altar. No? Kag may mang na-offer niya na permi nga mga fruits. Kung may nagamasakit, dito nga natingalaman ang isa nila ka-brother, kag nga ang iya nga fruits nga gina-offer ya sa altar ni Mama Mary, nag-alayo sila. Yung pakaon niya, no? Yung pakaon niya, ginapakaon niya sa mga sakiton. So, natingala sila nga nag-alayo. Kag sa uli, nakabati ang isa ka manggaranon nga mayogin ang pangabuhi. Pero ini nga tao, makasasala siya. Tibali nga may yambal si Peter o Saint Crispin sa iya nga siling niya mangin maayo ikaw kung ikaw man masinulundon sa anak
sang Diyos kay Jesus, magdebosyon kay Mama Mary. Ti nagpromisa, nagkwanto siya, ginayos siya, ti baw, gilibion siya eh, kagin fulfill yagid ang promisaya. Ginliwat siya iya kabuhi, kaya nag-ayo na siya. Kasi isa pa gani, nga nagsilinga, ang nimuli nga bulong, iya mo malang na gani, mas maayo ka pa sa mga doktor sang, sa mga doktor sang hari, kag sa mga, ano to nga, mga maanga tao, no? Silinga, kaya ang mahal nga birhen, mas maayo gid man, sang sa mga doktor ninyo, manangambalya. Anyway, Marian na Marian, gigatama, kag ang iya nga Mary, altar amo na pirmi ang gina puno iya sa mga prutas no kag ginapanghatag sa mga tao. Sa ulihi may kanve, sa isa ka kumbento sa mga kapuchino dito may epidemya. Mas nang malasakit gid sila. May epidemya. Kag wala sing may makadto kay tinadlok ba sila nga malatnan. So namangkot ang superior sino ang gusto nga magbulig dito. Siya gid siya na volunteer. Hindi siya tanay pagpadala kay delikado. Kay tama pa sa ika frail looking no kay medyo hindi gid bala siya healthy looking. Oo. Pero nagkadto gid siya. Siling sang superior, hindi ako magpadala kuno again sa imuwil na base ko na dalay na ano lang siya bala na nadala lang siya sang iban nga pag ano man paghaylo eh. Siling niya, wala ako iya will, wala ako iya sing akon nga kaugalingon nga will pag sunod ko diri as a religious as a brother, ginbilin ko siyang akon nga will sa balay. Damay juta nga pagka masinadyahon gini siya. Cheerful lang iya attitude per me. No, ga, yuhum per me. Basit, ano ka budlay. Gani, siya to ang nag-volunteer. Kag siya. Nag-obegid siya. Nag-obegid siya sa superior siya kung kay Lord man ko nung So, sa ulihi, sugod sa iya man, mga damo man nga ginapang si Kaso, permi lang siya masako, permi lang siya ga-volunteer ko ano itong mga work, especially mga lowly nga mga menial works, bala siya ang naga-voluntaryo, permi. So, uli nasakit man siya. Kasi ang katigulangon, napatay siya sa edad nga 82. That's 82nd birthday niya. Kasi samtang on his deathbed, ga-yuhum pa siya, arap pag-yapon niya, pagka-cheery disposition niya. Siling pa siya nga kapasalamat siya, malapit na lang siya mag-atubang, magkanto sa balay sang Diyos. Kag ang katapusan niya nga namit lang nga mga tinaga. Jesus, Mary, Jesus, Maria. Ang muna iya ginamit lang hasta napatay siya. Okay? Kag ini siya, no? Oo. Amuni siyang nauna nga santos nga gin-declared ni Pope Paul II sang 1982 nga manginsing in canonized. The first saint nga ginkanonized ni Pope, John Paul II. Okay, so makita natin ang kabuhi ni Saint Crispine sang Viterbo nga siya bugid ka simple. Pero ginahala diya initanan sa Diyos. No? Ginahala diya sa aton mahal nga Iloy. Sa kaupod sa mahal nga Iloy, nga iyagid nga ginasili nga iyagid Iloy, iya ginahalad ang tanan sa Diyos. So kabay pa nga ma-inspirar man kita sa kabuhi ni Saint Crispine, patron sa mga shoemakers. Kag mga cook siguro pwede man, no? Okay, so we pray. Saint Crispine of Viterbo, pray for us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hello and welcome. Diri sa aton palatuntunan ang oras ng manugsabog. And we are back diri sa bahin sang buhi nga pulong. Muli pa yun nga nagatamyaw ako sa inyo sa sininga bahin. Si Elsa Subong kag kabay pa nga maging malipayon kag makatuon kita sa aton talakayon sa sininga edisyon. Salamat gid sa padayon ninyo nga pagbuylog sa amon. And we're happy again kag magabalik kita sa pagtalakay sang isa ka issue kag isa ka matahom nga topiko nga dapat tun-an naton tanan kaina ang ginakinahanglan naton sa sininga panahon bisan ang aton simbahan nagapahayag gid nga ginakinahanglan naton ang kalinong kag katawhay. So ini nagasugod siguro sa aton mga tagipusoon, but very importantly is also some kind of education. So malipayon nga nagapanumbalik ako sa inyo gihapon dala naton si Professor Reggie Palmos ang West Side University
And we have a guest in this edition, which I will introduce later. Panamyaw mo, Anay, Professor Reg. Isagi ka pagpanamyaw nga mahida iton para sa aton tanan sa mga tumalanaw kag tagpalamati sining segment. Welcome back sa aton nga pagtuon kag pagpamati sag sharing sa sini. Malipayon man ako nga after a long time, nag-gitay kami liwat, and now in this program. Now, I am happy to welcome here and to introduce to you si Dr. Cecil Velez. Isa ka professor sa Iloilo State College of Fisheries, main campus dito sa Barotac Nuevo. And behind her is a trail of qualifications. Pero mas importante gid is that ginahatagan gid niya sang focus ang pag-develop sang ginatawag naton nga personhood sang isa ka tawo. So here, Ma'am Cecil, kumusta? Ay, maayong pagpanamyaw sa mga nagtagpalamati sa kahinginan. Nagakalipay gid ako subo nga ari ako diri nga maka share sang akon man nga ibalo tungod sa mga advocacy sa family kag sa mga education kag sang peace nga kinanglan ng gid naton subong. Okay, thank you very much. Daw manami ini nga discussion bangod ang aton na mga kaupo diri focused on the quest for peace. For several editions diri naton, I think natalakay na namon ni Professor Reggie ining bahin sa ginatawag nga peace education. Na importante man siguro nga talakayon naton. Kamo nga nagapalamati kung if you belong to the academe, especially sa mga state universities sa diin gina-push ini, kag gina-advocate ining peace education, siguro familiar ka mo diri. Now, bangod nga bukas ang aton na, magabukas na ang aton klase, and again, we're facing hundreds and thousands of students in the classrooms. Tagaan naton anay sing isa kapag attention karon ang ginatawag nga mga peace educators, no, kasi ini sila importante katama. Now, Reg, kung masiling kita peace educator, sino ini sila kag ano ang mga perspectives nila sini? Actually, ang every teacher ginatawag naton nga peace educator ina nag-delineate lang ina sa ginatawag naton nga skill training kag mga training gid nga ginahatag, no, to be really a peace educator. Pero gina-encourage kina nga every teacher is a peace educator, a conflict mediator. Ugaling may mga ginahatag kita sini nga training, especially sa West Visayas State University nga case, from the undergraduate to the graduate school. May ara na siyang program sa master's kag part sang doctoral program sa curriculum development kag elective ini sa tanan nga nagkuha sang master's kag sa undergraduate may ara gi nga course ini. This is natawag naton nga systematic preparation for educators to become peace educators at the same time sa ilang mga lugar. Mm-hmm. So that is another isa inakabahin, no, sa pagtanaw naton. But I would like to pick up from what you said nga ang tanan nga mga maestra, maestro, sa tanan nga mga bulutuan dapat maging peace educator. If this is the case, then paano naton lang tawon ang isa ka peace educator in terms of his person, his personality, role and behavior and values? So dako gid ini nga panghangkat, no, sa aton nga sistema subong, especially nga sa training sang the teacher as the professional. So dako gid ni ang number one gi siguro sini nga characteristic nga ginabutang naton is the teacher who is optimistic and open to the realities, and ang natawag nga hindi sila judgmental kundi ang openness nila kag tolerance, no, sa aton learners kag atubong nga ara na nagamat-amat na sa pagbukas ang klase. We really have to instill the value of peace, no, considering that we can be able to transmit, no, to our students mismo by the way of modeling, no. First of all is we know first the concepts of peace. At the same time, the peaceable practices that we have in our relationship with our students and with our colleagues in the teaching profession. Sabali, kahit kung tanawon naton kisabalan mo ang ginatawag na peace, bala, it seems vague, it seems elusive. Diba? So kung una naton nga ginalantaw diri is that ang tagsa ka maestro kag maestra should somehow be attuned, no, in his knowledge, in his attitude, behavior and values to peace. Okay. Ang
ang classroom naman is a battleground, di ba? Na matabo ang tanan nga maybe mabatian naton ang violence in the classroom. Maybe mabatian naton ang bullying, ang mga pag-abuse. Na the teacher here has a critical role. So ma'am, paano naton, paano ini sa isa ka maestra o maestro ang to be dealing with this kind of world in the classroom? Ma'am, yes? First of all, ang the concepts kag the value of peace really nag-emanate sa family. Mm-hmm. So, ining teachers who are said to be the one to transmit these values to the students, first of all, we have to consider how have these been teachers been raised, no, as member of the family. So first of all, it's really the family who is said to be the one who be able to transform, mm-hmm. you know, these children. So anytime, because it's said to be a pattern, mm-hmm. you know, pattern, first of all is we should know whether this peace values has been being practiced at home. How we treat our children, how our relationship with each, with one another. And then after that, then as a formator in school, then we transmit this to our students. So first of all is, as I said before, we have to be the model, because the way we relate ourselves with our colleagues, the way we talk to them, the way we exchange views, opinions, is very important, because the kind of world that we have now, specifically sa mga bata, subong, no, in the modern times, no, kita, we have been raised in a very traditional home where all of those values have been instilled, the discipline. Pero subong, very important kay iba ang how we balance, no, our own world, mm-hmm. the traditions how that we learn, no, how we have been raised as children by our mm-hmm. parents, and of course the kind of children that we have. No, this is the 21st century learners. Okay. Oh. So you were saying critical gid man ang pagdako kag pag-nurture sa isa ka teacher, first of all, ba nga dapat mapakita niya ini nga mga values. Pero ang realidad, of course, hindi ka man makasiling ang mga teachers na ara sa classroom came from families nga nag-raise, nag-cultivate sining kultura sang pagidait. Some may have even come from broken families, sa mga pamilya ng mga magamo. So how could it be nga makasiling ayhan kita gihapon nga in spite of the fact nga amuning ginhalinan sa isa ka maestra o maestro, mangin agent of peace gihapon siya in the classroom? Prof. Reggie? Siguro dako sining bahin naman na tawag naton nga the nature and the nurture nga issue, wala no, amo to kaginasal Ma'am Cecil, no, sa the nature, kay ti ang nature nila sa kinikanan na naghali, ano paano sila dito nagtubo, and the nurture naman part naman ang gitawag nga rearing practices, no, plus pag-abot sa school mas malawig ang time nila nga ginaspend sa school. So dako gid ni nga panghangkat kung paano sang eskwilahan naman masabat ini tungkol nga pag-abot nila sa eskwilahan, these are children or students who come from different family orientations, different backgrounds, siguro different experiences, and ang iba siguro ani may mga trauma sila. Yeah. And being with teachers nga may have also experienced the same. So, ang case, no? Uh-huh. So, ang student, ang muna ang case niya. Uh-huh. At the same time, ang teacher naman na nagatudlo sa ila might have their own backlogs, yes, also sa ila life. Yeah, no? They have their own issues. So, muna siya mm-hmm. nga dapat paano ma-reconcile ini. So, that's why there are cases, ang kadamos ang cases man nga ang teachers hindi man naming pagtrata sa estudyante, yes, uh-huh. o kung mga teacher nga nami gid magtrata man sa ilang estudyante, no, so we examine again sang ilang mga background nga ini. Amo na gyud sa police may neuro exam gid iya, mm-hmm. okay. before they come into the PNP, tungod nga gina importante gid ini sa foundational sang ilang recruitment. So sa teaching naman niya, amo na yung mga natawag kitang aptitude test nga amo ina, no, and on the kwansang curriculum may mga nga standardized test kitang ginahatag, pero may mga babalaan na to, no, and then in the counseling areas galing kay kaisang college students nga ini, I don't know kung how many percent come to our guidance offices to seek for help.
Kaya iban iya, may mga walk-in, may arayang, Or they go RC and listen to their peers, rather than go to a counselor. Correct. So, muna nga dapat may mga peer helpers kita who are frontliners. So, kung mabalaan nila ina, so, ma-report na sila nga kinahanglan ang bulig. So, these are for students. But the question naman, how about for this professionals who should be nurturing this culture of peace, no? So we focus on that. Ano ang pagtanaw naton din, ma'am, no? Ma'am Cecil din, what characteristics and values should a teacher, a peace educator at that possess? As a teacher, may in-service trainings nga mga ginahatag ang mga public kag mga private schools where the teachers are being formed. So, they have to be instilled these values, no? The values of peace specifically. But what is important is they have that characteristic of being loving and accepting. Now, we have to respect the feelings of our students. We have to know them well. What kind of family do they belong? Whether they belong to a broken home, dysfunctional families. We have to be alert, no, to these signs or characteristics of the kind of students that we have. No, so after that, we are very happy that na-integrate na ang values education sa aton nga curriculum. So, i-pick up natin ina, as a teacher, we have to be a guidance counselor. We know we have to be alert kung mga ways, kung mga behaviors sa mga bata, no? Kung kaisa, because it is a reflection of the kind of family that they have. So, they bring with them their own mga resentment nila, no, mga anger nila coming from their homes to the school. That's why nagabawali sila, because nagaginbawali man na sila. Inflect sila sa mga physical harm sa iba ng mga bata, because at home, no, this is the kind or the ways that they have been treated by the parents that they have. So parang daw give and take. So as a teacher, I think we have to be ang hambal ko kaina, we have to be alert, no, of the signs. Vigilant kita, abalaan naton, like ang mga bata nga very very kwansena, no, may mga trauma man sila. Mm-hmm. So gina-transfer so, nila sa ila ng mga classmates nila, experiences ng sakit buot, no? So ang importante ang hambal. And sometimes ara man na sa pagpakita nila kung paano ila performance academically. Kag siguro we have not to be not judgmental siguro. We have to treat them stereotypes ng aton mga kabataan. We have to treat them fairly, parang ganyan, and accept them whoever they are, you know, he or she or he is. Abi mo ko maglantaw lang ko sininom, dumasiling ko gid nga ang teacher is really challenged in a way nga halimbawa ang time, may time ka bala to really pay attention to students? Sometimes, ignoron mo lang na because damo ka pa yung other things to accomplish. The requirements, ang imo na subject matter, and everything na gina-demand from the school system sa mga maestra. Di may tiyempo bala kita sining nga mag-isa-isa o even ang hambal mo kaina to be alert, to be vigilant nga ang behavior nga ginapakita sang bata sa aton is a signal already of something. So, kung ako lang maglantaw, paano ini-blend sa isa ka teacher altogether or have time for this, no, Reg? That is why may ginatawag kita ng mga in-service trainings, may mga formations ang teachers o galing to kulang gini niya. Ang kaisa, amon akong kaisa realidad man, ma'am, no? Bisan formed kita, bisan trained kita, but faced with a situation na critical, like between academic preparations and time between counseling and individual taking care of children. Kuan gid kita, mas palabihon na lang naton na i-accomplish naton ang ibang requirements rather than pay attention to individual teachers. So, bisan ano ka man ka-train kung kaisa, no? Hindi ka makakope. That is why dapat kid ang very strong foundation sa ini, because ang teaching is a complex profession siya eh. It does not only come with the paper, the plans. Amo na gani diri to katahong gini nga basahon ko subong, no? I think yes, please. May siling diri nga according kay Saint Pedro Poveda, a famous educator and humanist, siling niya, love, the essence of education
is not to be found in the programs, in plans, and methods, and techniques, but it is found in the heart. Daw mo giniguro yung isa, kung wala ka nag-love sini, daw mo budlay, gid yung i-balance ang time mo between family, between the work and school, kasi ling diri ho, it's not, the education is not to be found only in the programs and in plans. Sa no katahom sang programa, kag plans naton, kag method, technique, pero wala ni sa heart naton, daw mo budlay, gid niya. Mo, tamalun, isa, pala, kag wala sang heart, mm-hmm. ang ining mga programa nga ini, then, yeah, wala siya. Kung sila hindi padayunon ko, no, our aim is to do everything wholeheartedly with all our heart. This demand that we love each individual person for what she or is. Above all, the people are calling out of today for the recognized, to be recognized as persons. When this happens, self-esteem is enhanced, self-confidence blossoms, we learn to see and accept our strengths and accept our limitations. So, amugin ka complex siya. So, isay guru number one, gining a value is that love. The person, aragis iya, plus amuna silimukin ng else, ang programa, that may heart man siya, hindi lang siya to be accomplished put because of the output. Into, put heart into oh, it. Hindi lang siya nga output-based, paper-based. Okay, amun ina, subong kita, Professor Reggie. Correct. So, ang teacher, kung makita mo, kaluluoy, gid ka tama. Kaya, na ko panahon, mo. May pamilya man ako, halimbawa, kung may mga problema man ako ng mga bata, paano ko pagid isulod ang problema sa iban ng mga bata? Inang, I mean, realidad lang ina, no? So, on top of all this, you were saying na dapat paibabawon pag isang isa ka maestra o maestro ang pagpalangga sa iya nga profession siguro. Yeah, the foundational ano gini kibalan mo kung hindi ka siniready, yeah, hindi ka mag-teacher, you find other professions. Yeah. Pero kung ari ka na, you have to commit between the priorities that you have. Okay. So, dapat mabalansi gid siya. Uh-huh. So, munang isa niya, siling niya love. Tapos, ang ikaduha, siling niya ka-value nga dapat ara is the human person. According to Poveda, siling niya, the human person is the very core and center of everything. He thinks and dreams. Things may come and go, but human person can be educated, cared for, and enabled to remain intact even in the midst of great turbulence, changes, and transition. So, dahatagan, isang dako ka nung nga ano ni attention ang the human person. We don't treat our students as just commodities, as just mechanical ano kundi i-treat gini siya as human person. So ano na balikta naman nagyapon ang pag-treat sina dapat you really love that person as an individual person. Mm-hmm. So gamakwa nato na you should really love the teaching profession eh. Muna ganyan bal nila kung kay isa masaya sige day at maestra ka na lang no? Maestra ka na lang. As if bala all the other professions are great, are big, are better, kag ang last recourse mo, kag last choice mo, magtudlo ka. But if you're saying, amo na may responsibilidad sa mga maestra, amo nang dapat ang kunon na value sa mga maestra, then it has to be something more. But before that, mangayo ka example, ma'am, no, nangin counselor ka, guidance counselor, into guidance counseling ka, can you have an example lang no, of some issues and some problems that were brought to your attention. We have the problem of teenage pregnancy, mm-hmm. where we always see some of mostly of our students who are now on very passionate no with one another. So ay sam gindala ina sa akon sa guidance office ning mga PDA bala ining public display of affection wherein parang idaw hindi manami tanawon no. So and then another one is makita mo lang sa mga bata nga may mga na-inflect sila nga mga wound na hurt nilang ila ko galingon no, physical inflection sang pain no, mm-hmm. Siguro when we try to ask them why are they doing this, because they said that they had been parang ano na nila now parang expressions nila because when other people would hurt them, specifically parents nila or members ng family nila, then ang ila lang ginya nga means is they hurt themselves. Mm-hmm.
And then makulbaan ka na sila because all the way or the hurt nila self nila kay ginhurt sila sang gigana. So by that ang kaumini, they lost the wala na sila sing values nila mm-hmm. kogalingon. Uh-huh. If other people are treating this way, then maybe siya na lang o sila na lang ukon ang kaakig nila dira nila ginapa nila hindi sila kabalos. So kung hindi na lumabalaan sang mga maestra, makita nila ini, they thought all the while nga ano-ano abusadora lang. But deep inside uh-oh. Them you know how they really got hurt, no, with that mm-hmm. and then later on or ultimately it will end up committing suicide. Mm-hmm. So amo na ang mga importante nga mga so meaning to say you're saying should mapahilabot gid ang maestra o maestro once makita niya ini nga mga signs mm-hmm. or signals sa mga estudyante. Do hindi lang niya ba siling abayda sila importante niya sa imo mga makatapos kasi imo subject matter makatag ka grade makakuha ka sweldo. Diba? Ay, abilang naton daw ila uso-uso lang, yeah. Parang ganyan. Pero mga las pulso ganyan. Pero kung pamangkuton mo sila, no, if you really come to the point where you have to see face them, no, personally, kapamangkuton nga aman, nga nag-aamong ka mo sina, mm-hmm. then they will tell you the truth. Mm-hmm. So that is what a loving teacher should be. Caring and but when we call the parents, then parang hindi niya aware ang food parents. Di na sila aware ka mga ginapuhat nila. Kaya hindi pa sila gani magbato, may denial, no? They will really get angry for mm-hmm. the fact na they have been called sa guidance office, yes, parang ganyan. And then, they tend to blame themselves, no? Why, nga nagamuining mga bata namon, mm-hmm. what have I done, no? Mm-hmm. Where do I go wrong? So, hindi pa nila nakilala kung pagkamali nila, pagkasala nila. So, ang importante is really, ang parenting naman, nga we offer the parenting, no? Or responsible parenthood. Yeah, okay. Professor Reg? So, balikan ko nung unang na principle nga to is the principle, the value of love, no? Someone na you were saying love, and then the human second person. Is the human person. Yung katatlo, nagka-connect na ako sa inyo, ginistoryahan ka ni. The third is the value of communication. Underlying this Poveda's educational principle, philosophy, ang communication, na importante siya how we relate with our family, mm-hmm. with other people, and even with ourselves. So the fourth principle yung nasiling sini is respect and trust. The educational climate of the school is supreme importance. Siling ganitiri, the school creates a family-like atmosphere. So kung feelings ang estudyante, kang teacher, nga sila mismo sa school, feeling nila nga mayong communication, respected sila, so they will really, that's the value mm-hmm. nga, maka-open up na sila sa ilang mga deepest resentments. Kay most often, pag wala sang trust sila, wala sila salig and kagsaton, they will never open up. Wala man sa atmosphere nga gin-create of trust and respect ng estudyante, di ma'am? Mm-hmm. So, i-ano naton, ang cultivate naton ang value of dialogue and open communication. Mm-hmm. No? We really have to talk kung parents kita, we have to talk to our children. No? Why nga nag-amuini sila? Mm-hmm. Amo na ang mga maestra, we really spend that time that after our class, kung ano ang makita naton, no? Nga something is wrong sa ilang mga behavior, therefore, we have to call them. That is may mga ara gani kami dira sa mga issues kag sa iban nga mga schools nga may consultation time. Yeah, that's the only time that we can connect. That the way also we relate to our students. Kung hindi kita very hindi kita very close sa ila, they will not be open. Hindi na sila mag-open up sang mga problems or, nila at or home. At least to a level of to some of friendliness, na being friendly. Galing kay kun ka isa laban-laban amo na lang ginalantaw ko diri nga element is really time to be attentive, time to be listening, time for communication, and really time to remember na lang ambal naton to remember nga I am not just a teacher to implement the school program and projects or curriculum, pero I am a teacher, a human person man ako, no, who should be dealing with another person. So sa ina nga pamaagi, mahambal ko siguro nga halin sa love sa human person, pakadto sa communication kagina, pakadto sa respect and trust,
makadto kita, the teacher should be a person of fortitude or strength. Kay dira nagadraw man ang estudyante sang strength eh. Kay kung makita lang teacher nila paloy-paloy, wala man kaintindi sa ila, do wala man concern sa ila, the value of fortitude is lost. Wala man tiway man sila sandigan. Tinga man sandig ka sa pader nga huyang na kundi mangita ka sang pader nga mabakod. And the teacher has to show that natawag fortitude. And the last one, yung anong value sini is the value of joy. Bisan in the midst of this difficulty, in the midst of these challenges, makita man gyapon kag mag-graduate sa teacher nga ang joy ara gyapon wala sang hopelessness kundi ara gyapon ang joy. No, amo na gyud siling ni Father Poveda sa iyang ginambal diri, joy makes time fly, discipline and study bearable. Yes. So living with people becoming easy, lovable and the virtue becomes attractive. Mm-hmm. So amo ni ihano balikan ko kaginang una guro is the love, the next is the human person, the communication, respect and trust, fortitude and joy. Amo ni mga values ko sang educators or pidigid nga sa values man sang peace educators nga i-ready naton sa pagbukas ang klase. Yeah, we should prepare ourselves for this or maybe remember this and make this our daily mantra, no? Na tikon, if all other things malipatan mo, at least be happy, be joyful. Now for your rejoinders, no, for this first segment naton, kay padayuno naton ini sa masunod. Ma'am, please. What I can say is that as a teacher, we have to love the child, no? Ang aton nga mga estudyante. Kay kung wala kita sing love, so wala we cannot be able to transform them. What is important is, no, we have to, no, to know that they are not just simply a chunk of matters, mm-hmm, but they are very important as the child of God. And then at the same, yeah, time, no, they have the ano na sing ang ilang nga personhood. Yes. Ang mm-hmm, the respect kag dignity sang bata. Yes. Kag the other one is that ma-develop ang ilang inatawag nga valuing of themselves, mm-hmm, no. The importante, ang importante ma-raise nila ang level sang ilang self-esteem. Yes, or ma'am, self-concept. Mm-hmm. Thank you, Professor Reggie. Isa lang ka puntong akon siguro, no, ang ginaimportante kasi sa role sang educator subong is our role modeling. Ang ginatawag ni sa mas dalong itawag nga we become living crucifixes in our classrooms. If our classrooms do not have crucifixes, silingani ni Blessed Victoria Diaz, you become the living crucifixes inside the classrooms. Okay, that's good. I think ginhatag na nila ang matahom ng mga mensahe para sa ato ng mga peace educators. But I like the last one, Reg, to be a living crucifix. Kaya amo gid na mag-inspire, ka maghatag kalipay, kag paglaom sa ato ng mga pamatanon. Kag sa ato man nga nagatinguha nga ang kultura sang paghidait, mapalapnag naton sa aton sugod sa ato ng mga pamatanon, pagwa sa ato ng komunidad. Madamo pa kami sang talakayan bahin diri sa masunod nga edisyon kay sining bahin sa buhi nga pulong diri sa oras sang manugsabog. Salamat sa inyo pagbulog sa aman si Elsa Subong, nagatamyaw gid sa inyo sing mahigugmaon. Prayer for the 2018 year of the clergy and consecrated persons. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. O God, most loving Father, with your priests and those who consecrated their lives to you, may we be fully and ever united to Christ. May they be our constant guides in this oneness with you through prayer, the Eucharist, and personal conversion. We have sinned and we have failed in so many ways. There are many brothers and sisters in our midst who continue to suffer. They hunger for truth and justice, for charity and solidarity. We pray that we may become bearers of the gospel that transforms lives as we reach out to our suffering brethren. We pray that the gospel may urge us to action, to witness to charity and compassionate service. Together, may we all be renewed and learn how to be servant leaders for the gospel of Christ, like him who rose from the table
to wash the disciples' feet, may we too rise up to the challenge to take care of the poor and the weak, to be always approachable rather than untouchable, and to imbibe the odor of the sheep. May our young people who are discerning the gentle call of the Lord to serve be filled with courage and determination to follow you in service with humility and love. With Mary, star of the new evangelization, may we continue to be instruments of the gospel in our country and in the world. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Sang sirum nasadto nga adlaw, nga amo ang nauna nga adlaw sang simana. Nagtipon sa isa kabalay ang magintutunan ka nagpanarangka sila. Kay nahadlok sila sa mga pangulo sa Mahudiyo. Dayon si Jesus nagabot ka nagtindog sa tunga nila. Nagsiling siya, paghidait sa inyo. Sa makasiling sa sinigin pakita niya sa ila ang iya mga kamot kangaya kilid. Dako gid ang kalipay sa magintutunan sa makita nila ang Ginoo. Dayon si Jesus nagsiling sa liwat sa ila, paghidait sa inyo. Subong ang amay nagpadala sa akon, ako man nagapadala sa inyo. Ginsining niya ini, kaginhuypan niya sila kaginsinganan. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sa bisan sino, ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, wala man sila ginapatawad. Mga utod, amo ini ang binhi nga ginasabog sa oras sang manugsabog. Mga utod, diyan kita subong sa katapusan nga bahin sa atong programa ang oras sa manugsabog. Kagiyari na kita subong sa pagpamalandong sa Ebanghelyo nga ato nabatian bag-ulang nga ginkuha naton sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 20, Versikulo 19, hasta 23. Ginasaulog na naton subong ang piyesta sang Pentecostes. Kag mga utod, din na ginatapos ang Easter season sa sining piyesta sang Pentecostes. Sa nagligad nga simana, ginsaulog naton ang pagkayab sa aton Ginoo ang iya 40 days na pagtiner din sa kalibutan. Kag pagkatapos ya nagkayab, nagkunsad ang Espiritu Santo sa mga apostoles kag sa aton mahal nga Birhen Maria. Kag ginabalik kita subong mga utod sa senaryo sang pagkabanhaw sa una nga pagpakita sa aton Ginoo sa mga apostoles. Diri makita naton nga mga apostoles nagpanarangka, nahadlok sila. Puno sila sing kahadlok, ang atmosphere ara ang kahadlok. Gani mga utod, ang kahadlok amo ang nagpakunol sa aton mga apostoles, nangintalawit sila sa pihak nga nabatsagan nilang aton Ginoo. Hindi naton mahimutig mga utod nga si San Pedro tungod siya kahadlok nga ma-identify siya sa mahal nga Dios, ginpanginwala niya ang aton Ginoo. Kag subong man, subong makita naton tungod sining kahadlok, nahadlok sila magwa sa pagbantala sang maayong balita. Mga tutod, mga utod, matuod gid. Kung ang isa ka tawo nahadlok, hindi sa hilway. Nagakaran-karan siya kung anong hiyahimuon. Kag hindi siya makahatag sa insakto nga paminsaron. Pero ano nagpaisog mga utod sa aton ibanghel, sa aton mga apostoles sa sini nga Domingo? Ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Ang bunga nga ginpahayag sa Espiritu Santo nga ginmitlang ini ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Ang bunga sang pagigugma, ang bunga sa Espiritu Santo nga among kalipay,
paghidait, pagbatas, kalulo, pagkamaayo, katutom, kabuot, kagpagpugong, sang kaugalingon. Mga utod ang matutuod gali, nga nagahigugma, wala nahadlok. Mga utod, tungod sining Espiritu Santo, nangin maisog ang mga apostoles, ilagin bantala, ilagin buksan, ang natangkahan ng pertahan, naglakat sa bugos sa kalibutan. Kag sila, nangin matay, naghalad sila kabuhi, tungod nabato nila ang Espiritu Santo. Mga utod, bag-ulang nato natapos ang eleksyon. Madamo sa aton ang may madamong opinyon sa mga nagkalatabo sa sining eleksyon. Bunga gid bala ini ang resulta sang gugma? Bunga gid bala ini sang resulta sa matutuod nga pagpamalandong? O kun bunga ini sang kahadlok sang tawo? Nahadlok pagbala gihapon ang tawo. Kung nahadlok ka, hindi ka nanginhilway. So mga utod, nabato na nato ng Espiritu Santo sa tugin bunyagan kita. Nabato na nato ng Espiritu Santo sa tugin kumpirmahan kita. Nangin soldado kita ni Kristo. Hindi na kinahanglan nga magkunsad paliwat, kundi aton inipukawon sa aton kaugalingon, ining bunga sa Espiritu Santo, kang ipalapnag naton para sa aton mga kauturan. So mga utod, gabay pa, nasa sining piyesta sang Pentecostes, i-renew naton ang Espiritu sang Diyos nga aton ginbaton sa tung gamay pa kita. Sa tung kita ginkumpirmahan, agud kita magpadayon sa pagpatawad. Agud magpamunga inising kapatawaran sa aton tagipusoon. Amo ini siguro ang kinanglano naton sa sining panahon, ilabi na gid sa sining matapos ng eleksyon. Siguro madamo sa mga istorya ang isa kag isa sa mga politiko, pero magtuon kita sa pagpatawad kung ano man ang makasaypanan ang nagkalatabo sa negligad ng mga eleksyon. Mga utod, may isa ako ka istorya o kung isa ini ka matuod ng hitabo sa isa ka babae na nagkadto sa isa ka pari. Siling niya, Father, siling niya, hindi ako kahibalo kung anong akon himuon kag kung paano ko mapatawad ang akon bana na nagluib sa akon. So ining pari, naghatag sa iya sang suggestion, madamo nga suggestion, pero waigid niya inihimatuman. Hasta isa katio, nagbalik ining babae, na nagsiling, Father, napatawad ko na ang akon bana. So ganun na tinghala ang pari, anong ginobra mo? Sang imo, ginpatawad, no? Nga napatawad mong imo bana. Sang uli siling niya, Father, bisan way ako nakapagirelasyon sa iban nga lalaki, pero sa madamo nga tion, nangin hindi man ako tampad sa sakramento sang kasal nga akon ginbaton. Kaglaga kinahanglan man ako sang pagpatawad. So, tungod sini nga panimuot, nagtuon man ako nga magpatawad. Tungod kay ako, nagakinahanglan man sing kapatawaran. So mga utod, wala sing tawo nga makapatawad kung wala siya una nga ginpatawad. Ang mga apostoles, ang muang nakabatyag sa pihak sa ila pagluib sa aton Ginoo, ginpatawad sila sang Diyos sa pagsiling sa ila, paghidait sa inyo. Kagtungol sini, nangin maisog sila, ginbantala nila ang kapatawaran sa bugos ng kalibutan. Sa katapusan, ang pagpatawad, ang pag-ako na kita nagakinhanglan sing kapatawaran, ang mga tion na kita ginapatawad, ini ang bunga sang Espiritu Santo, pangayoon naton ini tanan sa iya. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. May God bless us all. Salamat sa imo, O Diyos ng Amay, nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Diyos ng Anak, nga nagtubos sa amon. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay, kag pagpasanto sa amon. Salamat, halandon nga Santisima Trinidad, sang mapuslanon, kag mabinungahon, nga kabuhi nga imo ginhatag sa amon karon nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sang amon nga pagkabuhi.
karon umabot na ang oras sang amon pagpahuway sa imo mga tamot halang doon nga Santisima Trinidad amon ginatugyan ang amon lawas kagkalag kung may mga sala kami nga nahimo batok sa imo kabuhuton patawara kami ipadala ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tub-tub nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi sino sang imo santos nga kabubuton. Amen.